Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes na kita, Enero 23, tuig 2020. Aksyon Hotline! Ikaapat na aktualing Huwebes ini sa naunang nga bulan, karon nga 2020. Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Oliver Pason, backup naton Aksyon Elry Dutilios. Araman si Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Hotline! Ako naman Aksyon Art Tayhupon, checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline until 9:15 in the morning kita. No? Dali lang nga pagpangalagad, pero igagawon naton tinguanta nga makadulong sa inyo. Sampila ka madalag ko nga mabalita kag update karon nga aga sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Lalaki nga ginabdak kagabi sa Barangay 3 diri sa syudad sa Bacolod, bangkay na sa nasapuan sa Barangay Mansilingan. Aksyon Hotline! Sa headline number 2, pamunuan sa Inupo nag-offer sa padya sa itong mga individual nga nagkaladakpan sa drug bypass operation sa syudad sang Silay. Tikon sino kuno makatudlo sa drug group leader, may padya nga 200,000 ay epektibo ayhan. Aksyon Hotline! Sa headline number 3, istoryahan taman karon maki-update kita bangod sining nagapadayon no, ang balantayan ta sino bala ang ipahamtang bilang regional director sang Land Transportation Office right after nga nag-retire na si Director Roland Ramos. Aksyon Hotline! Ang inisyal nga nakuha natin nga information, ginbutang dira temporaryo as officer in charge ang Assistant Regional Director nga abogado. Aksyon Hotline! Morning lang, may lang pag-monitor sa tanan nga matag palamating naton mga viewers ta nga nag-upod na via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much sa inyo padayon ng pagsuporta. No, sa tanan-tanan na nga nagatutok pagi sa Facebook Live, araman nag-upod sa YouTube. Salamat sa inyo.
Pwede ka mo magapadala sa maminsahe dira sa chat room. Kag amo man sa website naton nga nagamonitor bala. No, pwede ka mo dira actually pamati bisan din ka man nga bahin sang kalibutan. Action Hotline. Pero kung wala ka sang internet connection, worry no more. Kay pagi sa text, pwede ka man gihapon makaparticipate diri sa aton nga mga may ara ikaw sang load nga magkapadala sa mensahe sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Hotline. Now, katuan ta very quickly, diri kita gilayon sa detalye na sang balita. Kaya reho, siling ko gani nano nang natabo sa Bacolod. Kung amo lang ni kadaadlaw ang balita nga may ginaabdak, drug personality, ginaabdak, and then pagkaaga masapuan mo, gahamyangon sa dalan, or after an hour, makita mo na lang nga patay na aras dalanon, ano ni man, okay na lang ni. I-consider ta na lang ini nga normal trend sa Bacolod, Subong. Action Hotline. Pero ang detalye, ari-anay. Antes naton katuan ang reaksyon sang mga opisyales naton diri syudad sa Bacolod. Ano ang specific instruction man sang direktor sang BCPO sa hepe sang Police Station number 7? Kay kabudlay mo, halimbawa ang abduction na tabo sa Station number 2. Now, ang tanan nga mga information sa victim, ara sa Police Station number 2. Dira ang family nagdangop, kay tinadula, ginabdak siya mo. Nakita pa sa pila ka mga witness kung anong ginsakyan. Action Hotline. O galing tiway makuhaan sa mga plate number. Now, paano ini nadiskubrihan? Kag paano ini nakilala sa pamilya? Ano ang ila pagpati kag reaksyon matapos nga nasapuan na lamang nga patay ang ila himata? Ang lain pagid kay do sa likod nga porsyon sang ulo, ang entrance sang bala sa paglutang nagwa ang exit point ara sa iya agtang. Action Hotline. Sus, kamurarat pang isa ka mata sa biktima. Ang detalye sini. Let's have Action Alvin Graba sa patrol. Patrol reports. Action Alvin, good morning, please come in. Aksyon na art positibo nga ginakilala ni Nero Tutop nga iya ginbata ang ining nasapuan ka ginangapatay sa atubang mismo sa East Homes sa Felisa Road, Barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod mga alauna pasado kay nasa nga kaagahon. Ang ining nga biktima sa pag nga positibo nga ginkilala man sang iya sining amay amo si Richard Tutop, 33 anyos. Nagapuyo ni siya aksyon na art sa Ceresa, Purok Ceresa South, Barangay 3 diri sa siyudad sa Bacolod. Daw kagina sa pagpakig-angot ka naton kay Nero Tutop kay Ang tabo siya na utod siguro ang linyada niya. Balikan ta si Action Alvin Graba sa iya sining special communication. Ang inyo ginapamatian, amo ining update sa natabo. No? Action Alvin? sa aksyon na art Ang lugar, no? I-establish ta anay, no? Ang lugar di ni siya gani na sa Puan, kag bilang jutay nga background, sing san o ni siya, ano oras ni siya ginabdak kaning kahapon, Action Alvin? aksyon na art sa record sa police station na number 2 alas 5:25 ang takda sa hapon kahapon. Iling si Richard Tutop ang gin-abduct sa Gwa along sandalan sa San Juan Barangay 3. Mga alauna, rather alas 5:25 ang takda sa hapon kahapon. When you say San Juan, ang iya tadlong sinadra sa may Santo Niño? Yes, aksyon na art, no? Kaya ang report kagabi, do monitor ko sa patrol, I understand do dito sa Gatuslao, no? Hindi San Juan. San Juan aksyon na art. Okay. Diin dira siya sa may Purok Ceresa South. Diin ang diri aksyon na art ang ining biktima ang gina-abduct sang maglubo sa rather apat ka mga kalalaginan. Diin ginsakay sa isa ka salakyan aksyon na art. Diin pila lamang ka oras after sa gin-abduct ang ining biktima.
Mga alauna pasado kaginan nasapuan na lamang ang bangkay sini nagahamyangon sa along Pilisa Road atubang lang gid no sang East Home 6. Okay. Barangay Mansilingan diri sa syudad sang Bacolod. Diin So- yes sir. East Homes, Barangay Mansilingan, Felicia Road, kung nalin ka dira sa may Bangga, Kore, mausoy ka na sa dalan, Action Alvin, inang pakadto sa Mansilingan? Ayo pa Action Art. Actually kita mo ng police station number 7. Okay. Unan, ara dira ang simbahan dira kaya So ang dalan na gid nga nagapaguwing na dito sa may Felicia. yes sir, amo gid na sa. Amo So pagwa na yagali dira sa Mansilingan. Action Art, no? Galing kay inang ginamention mo para bala at least matag ma-describe tamayo gid sa mga tagpalamatita ang exact location, no? Buwa ka na iya sa Mansilingan, going na dito sa Andumanan kag Felicia, amo na ang subdivision, nga daw ligwin pa ya subong Action Alvin, nga hindi pa ni kumpleto da, di ba? Ang Correct. mga nagakwanda, no? Naga-star. Correct, Action Art, sakto gina. So, dulom da ya galing nga lugar, eh. Dulom gid ang Okay. lugar Action Art, even ang pagpadulog kagina sang patrol, madulong gid ya ang lugar, kay wala gid man makasiling, hindi naman manaton, masiling ya damo mga poste. O kung mayara gid man basi wala nagasuliliga Action Art. That is Okay. why ang pagpatulong naton dito sa area sang East Home 6 o kung sa may malapit sa may main entrance ang East Home 6. Barangay Felicia Road, Barangay Mansilingan. Dito Action Art kaga sa investigasyon manggaling sa mga kapulisan nagahamyangon ang ining biktima. So, kung going ka, Felicia or Handumanan, ara siya sa right side o kung sa left side? Kung going ka sa may Pilisa, ara sa left side Action Art. Kung going ka Felicia sa left side, subutang balon, may tendency nga nag-U-turn ng salakyan, kag dito sa ginulog, do mo na? Sa ginalantaw man karon Action Art Okay, okay. Sige, proceed. pangusisa man sa mga magadepende man sa investigasyon Action Art no sa mga kapulisan pero kagina sa gindala na ang bangkay sining ni Tutop Action Art kagina nga positibo man gagin identify mismo sang iya sining nga amay nga iya giniya bata ang natiruhan patay dito sa area sang Barangay Mansilingan. Wado kang pagida diri Action Art ni Nero Tutop nga ginako yaman nga Action Art nga napriso ang iya sini nga bata bangod man sa kaso nga illegal nga droga. Okay. And bag-o lang gid kagwa actually mga more or less mga 4 to 5 months suno sa iya kagwa ni siya gikan sa Handumanan BJMP sa kaso nga illegal nga droga Action Art and then nagtinargid lamang suno sa iya kag sa bersyon o sa panaysayon sang amay sini dara lang mostly nagatiner sa Ceresa South ang ini nga biktima pakadto pakari kadto sa balaya pakadto sa balay sang iya sini nga live-in partner dito Action Art just so happen nakibot na lamang ni siya kahapon sang nahibaluan ay siya ang gina-abduct Action Art. Pero dragit siya sa lugar ng ginabdak siya, dragit siya ga-star. Action Art taga Purok Ceresa South ni siya Action Art mo. So ang Purok Ceresa South, I understand do mo na yung sa Gatuslaw. Yes, Action Art no i-contact Action Art no. Kay kon dito sa ginabdak sa San Juan, kuha na to medyo layo na gawa sa ila. Yes, oo. May distansya pero hindi gid sila nga tuman kalayo, no? Yes, Metro gro. Mo na Action Alvin. Action Sige. Art no. So amo na Action Art and that is why nga sunod diri sa amay nga sang naibaluan rekta nagpadulong sa to made mention dito sa Lourdes Funeral Home sa Barangay 28. Okay. So to see ma-confirm lang bala pag abot actually sang amay Action Art. So relax lang man siya. And di just so happen nangin emotional na sang nakita niya na ang bangkay sang iya sininga bata sa sulod sang morgue sang Lourdes Funeral Homes. Suno sa iya nakita niya ang sitwasyon sang iya sininga bata. May dako walang pilas sa iya sininga agtang. Ginapatihan mo ni ang exit abi. Bala nga tiro o kuna tugas ang paglutang sa iya sa likod nga bahin sang iya sini nga ulo Action Art. Now ari Action Art ang confirmation no sang amay sang biktima pamatian ta si Nero Tutop. Richard ano sir? Sir, sa pagpadulong mo dito sir sa may morgue siya dito sir no?
Kumpanya ko lang nga siya na din. Ano pagkakilala mo dito? May balang ko mga dana sa una may galaw na siya nga muna sa druga siya. So ining pagtanaw ko ning nakagwa na sa. Alam mo na sa amon nga lugar, palibot-libot, may kundiin, makasaylo sa piyak nga ano kay isa makadto da sa balay. Saylo naman to siya sa ilang sa balay sa asawa ya. Wala man ko nakita kung ano gid ang motibo nga aging kuha sa. Ang mananabi, kasulod na sa ulo ko nga guro, may mga atraso sa nga dapat niya pag anan guro pagbayaran Saan nakaagay ba rin siya? Na-priso man siya sa panay? Oo, bagong na sa kagwa. Anong kaso niya, sir? Sa druga man May mga pila na, sir, sa bulan, sir, nga nasa-gawa ito, sir. 5 o 4 sa bulan o 5. Nagasulod Sa paglantaw mo, sir, silang hindi sa atang wala lang ko ano nga kapilay. Ito ang igo, ang iya nga nakita ko lang dahil ang ulo mo, ang diniyaw sa may babaw sa mata yadi May panawagan ka, sir, sa mga naglutang patay sa imong bata? Wala naman kuguro ano da kay hindi mo naman amo man na Japon ang imuon nila sa may mga may atraso sila mo. Ngalan taga ni, sir? Nero Tutop. Yo, kung ikaw nga bay karon na laka ipay mo ko mention bata mo gani igin sampulan nga wasak ang ulo isto. Ani man, amo di sa action na art this way so sa hindi na siya magpanawagan that what for para magpanawagan sa action art pero Actually may kundi si Action Nixon do lapit man lang sa lugar da. Mga kuan man lang kuno, 3 kadupa lang halin sa ila balay pagkuha sa iya pag-abdak kali siya. Ote, makon mo na Buta malon may monitoring gid. Hindi niya lawg-lawg Action Alvin nga by chance lang mo na alabayan mo lang tawo, makita mo si Elri, may kun pareho lang kadako ay Action Elri. Kay gulpiada mo lang dumugon kag karga pwede. Pero kadako kita ko to sa iya nga kuan bala sa postura o constructor kalawas ang sining victim. Dako nga klase bata to. Aksyon na art bisan sa pagpadulong naton dito sa morgue mismo sa police sa radar sa Lourdes. Okay. So perti ka dako ni siya aksyon na art medyo chabihon bala. Tapos taas nga klaseng pagkatao aksyon na art. Aha. Ti amuni nga gina-abdak man kapon that is why ka gina-action art sa pagpangusisa sang mga kapulisan sa Idalom sa police station number 7 diin sunod diri kay Police Major Carmelo Nermal and even si Police Staff Sergeant Cesar Nepopan ongoing pa ang ila sininga investigasyon as to sa motibo sa pagpatay diri kay Richard Tutop pero wala sini ginadula action art ang isyo sang illegal nga droga considering nga sa recovery kanigina action art nga may nakuha dito nga duha ka sachet sang suspected shabu sa lugar sang insidente din dito sa Puan ang bangkay abi ni Tutop. And sa investigasyon man diri aksyon na art sa mga kapulisan and even abi sa mga miyembro sa Bureau of Scene of the Crime Operatives. Ang natabo diri action art sang nasapuan ang bangkay diri ni Richard Tutop ang plastada action art nakahapa pabla action art magin backlead ang iya sininga kamot nga may higot pa sang tape even ang iya sininga plus may na recover pa empty shell no sang wala pa mahibaluan sang kalibre sang armas pero sulo sa kay Police Major Carmelo Nermal Action Art nga may posibilidad nga may kaakig rason nga ginapatay kung gintiro patay ining si Tutop kag wala nila ginadula ang posibilidad nga engage sa illegal nga droga ang biktima. Ari action art ang pahayag ni Police Major Carmelo Nermal. So suno sa guard no nga mga pasado alas 12 may nabatian siya nga lupok no daw 5 ka lupok sa armas. Dason mapagliso niya kuno natanaw niya daw may salakyan nga nagsiga ang buli niya blang ang tinglan niya nagsiga sa buli tag naglakat. So wala niya man makilawa niya man di niya man ma-identify kung ano nga salakyan. Basta
basta salakyan lang ko no, kay kadulong, medyo dulong-dulong ang lugar. Pagka observar niya to, gitawa niya man, gitman, kiti daw medyo nadlock man sa mo, kiti may lupok mo sa batian. So, ulat-ulat na sa kung ano pagkinabing mga daso niya nga maobserbahan. May isa ka mo nga nagsakay sa motor nga daw, ano, naglabay siya nga sa may guardhouse, sa may front sang Estom, naglabay, kag nagnaog motor nga, nagkato siya. Kag nangayo sang bulig, siling niya, guard, may ara tao nagigda sa may kilid sang kalsada. Yan ba si ubog. So, sige, daging katuan niya, upod sa tao na, so hapin nga nakita niya to nga may dugo. Abi dugo ng tao. Tapos daw may higot, may tape ang iyang babak, ang iyang kamot. So, sige na nanawag sa saton. Ba, sige torture pa to? Nanawag, ito hapin nga araman ang guard, araman ang aton mga patroller, mo to again secure tong area, kagitawagan nato sa suko. Kanda kanila sang investigation. So, ang tao may pila sa ulo. Kung nag-exit siya yagtang. Kag, may na-recover sila nga deform fire cartridge sa isa. 4 ka, 5 ka empty shell. Sang diltambalan kung ano yung armas, no? Sa sulod, sang bulsa, may nakuha silang 2 ka hit shell suspected siya po sa posisyon na nakuha sa biktima na. Pila ang igo niya sa iya nga ulo? Hindi tayo ma-determine kung pilang igo ang iya sa ulo kaya ito grouping tong igo ang lapos niya sa agtang. Paglantaw ni mo sa motive At gindutan siguro? Ang ano nga victim. Sa na-recover siya sa mga suko team, no? Na-recover siya, may suspected siya po sa. So nagyalawas to, buta do may mga tattoo, no? Sa tubangan sa likod, sa tiil, no? Siguro base kung yung mga previous isang mga kaso, ako pa lang subong ginapadayon tayo pag-investigar para nga ma-determine ang motive sa ining insidente. So Art, ongoing pa. Bisan siya na mismo ang naghahambal nga padayon pangidasin nga investigasyon para may ma-determine kung ano gid bala ang motibo sa pagpatay diri kay Richard Tutup Action Art. Sige, no kay actually subong ang investigation naman yung budlay. For me, ang dapat sini may coordination ang Station 2 kag Station 7, no joint effort na ni kay ang case why umpisa dira sa Station 7 mo, dito lang yagin patay ni siya. According sa witness, kung gwardiya nga nakabati, dito nila batian ang paglinupok sa armas. Yes, Action Art. Tikon lang taon, Maxon Alvin, kung may na-recover nga sachet sa shabu, sa bulsa sang victim, why iban nga motive, why iban abi nga motibo nga kung anon siya, basiging kuhaan lang information, pero nga agin patay gid. Amo na ba lang isa ka do hindi ta ma-explicar subong ano gid ang sala nga nahimo ya sini, ano gid balang participation niya, may ideya siya bala kung sino ang mga big time nga mga sindikato kung droga nga pwede nga makabulig siya sa policeman o kung sa kontrapartido. Amo na ang mga padalman subong sa pulis, Action Alvin. Yes, Action Art. Actually, kung taon mo, ikaduha na ni siya sa napatay bala, Action Art. Doon mo ito nagliga to binulan to. Ang kaso sang isa ka Muslim nga nasa Puan man, sa isa ka bakante man nga lugar dito sa likod bala sa Robinsons. So, di may kinbaklid man to sa, may pilas man, may igot man to, kag gintiro man to, Action Art. Amo to si Untaw sa karto? Yes, sir, si Untaw. Yes, ta subong duway man to. Duway man ganito minto to kung ano tong dalagan sa investigation. Ang sa negosyante nga sa kay Siktan, way magani to. Gani man. Diba? Yes, Action Art. Isa pa ni sa mga bagay nga dapat man padalman kag may padayon gid ang investigasyon, no, sa mga kapulisan. Anyway, Action Art mo ning balita kag diba si busy yung police? Actually, we are trying to contact kay Police Colonel Henry Binias pero gamiting siya sa PSG kay magkadto distito mogli. Si Angkol? Ay, mayad subong na maabot si Angkol, no? Why ko balo kung anong oras, no? Hindi naman na pwede malawag, why man na sila kapanugil sa schedule, gin. I don't know kung nari na, pero gamiting so kuno subong si Kwan, si Colonel Binias. Yes, Action Art. Sa mga member sa PSG, na hindi siya maawat. Pero nga ton malang diri amo ni. Ano na ang padulungan naton sa Bacolod after this incidents? Not only once,
Hindi lang isa, hindi lang duha, ti amakon mo ni katlo, ikapila na ni. I mean, tub-tub sa pila pagkakaso, ka makonsider naton nga may problema, galuntad sa city. Action Alvin, salamat. Kikiyari si Sir Pico sa Piakalinya. Yes, aksyon na Art. Balita, report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Patrol Reports. Salamat, Kid, kay Action Alvin Graba. Duma Police Colonel Graba pa ko siya ba. Sa iluan ko lang, okay pa toy. May time pa na. Ikatuan ko si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Kaya sin ko ano ang instruction subong ginatag ni attorney ni Colonel Attorney Henry Binias sa station number 2 kag station number 7. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang inog na pamatian ang utini sa kaso sa abduction kag nasapuan na lamang nga bangkay ang victim kay inasang kaagahon sa station number 7. Sir Pico, Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, good morning. Action at good morning, Mid. Good morning sa bagos ng kasapo. Siling ko sa doon, hindi mayong morning tasubong. Kay siling ko may bag-o naman nga insidente, abduction, medyo hapon, natabo kahapon, kay mga pasado alas 5, pero ang sad news, kay nasapuan na lang siya, patay na ginwigit dito sa station number 7. Yes, sakto ka dira action art no regarding sa mga abduction action po sa no sa barangay 3 as sa pagpalog sa iyang pamilya kag iniaton nga victim nga si Richard na sa kuan naman dira sa station 7 alauna sa Gina sa kagahon. So ang base sa direktiba sa aton nga city director, there will be investigation with Okay. Duwa ni ka-krimen but may ara kita ya isa lang ya ka-victim diri nga mo si Richard kag makabing naton join na continuous crime ini ang natabo kagamay lang sang inurat no sa pag-conduct at the same time ang pagtiro man siya kasi base siya sa panungdaon sang gwardiya nga nakabati may lupok sila prior ini nga sapuan ang aton nga victim dira sa may East Home sa may Okay. Pero sir, ano man, after kahapon sa abduction incident, may report nga gin-submit ang station number 2 sa BCPO, sa control abi, and was there any instruction nga kanda ka mo anay da sang checkpoint kay amo niyo may ginabdak tao di basi mamonitor nyo da amo ni ang salakyan, may mga amo na sir kahapon nga instruction kag napalabot sa inyo sa taga police station number 2? Yes, action art, no? Normal, ina siya kag ina standard of procedure every time na may mga incidents like this. Okay. Dating kita mga dragnet operation niya kung may mga report na abduction na just like this kiti pati na karating gina. Makita dira sa mga Pero can we consider after this incident nga ang police is still on top of the situation because of this crime nga nagluntad and recently may ginpatay na naman, sir? Yes, Sir Roger. I mean, action art. Everything is still manageable, no? Kag may kita kabudayan action art sa atong inakandak ng mga investigation kung may mga report na bala na nagagawa kung hindi may kaamtanan sa illegal nga droga. Okay. Amo lang na ang isa sa aton nga nakita naton nga mga kabudayan. Pero sa aton nga mga investigation nga ginagawa, we are doing our best na sa photo sa aton nga malabukan sa aton investigation. Okay. Ato da point yan na kung kinahanglan mag-create kita sang task force, kita ya action art. Kaya ako no worry amo ni number 1. Ini bala nga grupo, subong isa lang ni ang nagapamatay sa Bacolod. Bala ini sila organized crime group, sindikato, vigilante, or otoridad man kabalo kang utok sang tao, mang perception kung kaya isa, lain, no? Kaglain ang inapamensar nila. So, para maklaro initanan, sir, gabay patani, may mga update sina, para ma-determine, ating Bacolod, why isang organized crime group, why isang grupo ding ang pamatay, mga vigilante. Doon mo na bala, Sir Pico? Yes, action art. Sa sinangabahin, no, sa ginahamba natin kung sino din ang mga tao sa likod sa sininga mga pag-abdak ang pamamatay sa subong
hindi pa din kita makahatag sang comprehensive na report. No? Okay, okay. Ko na, ang una nga nagagawa diri aksyonan may kaangtanan sa illegal na druga, ang una nga may mga kabudayan kita kung isa ilabi na kon wala sa mga captured na CCTV sa area sa crime scene at the same time kung wala sang mga testigo or mga gusto mga informante na makahatag man kasanadan sang ini nga mga insidente or crimen action art. Sige. So, ma-update lang kami kung ano man ang instruction kaya medyo sako kamuari ko ng presidente makadto dis Bacolod. Yes, action art, no? Actually, this is a private visit, no? Sa nga Private, yeah. Private. That is why, kung ano man mga security preparation naton, actually may mandatos ng aton na presidential security group kay hindi niya siya yung official nga pag-visit. So, we make it secret, no? So, again, kahit kung mga public figure ng aton nga presidente, hindi malikawan na nakabalo nga mga bisita diri sa sudad sa Bacolod. Pero action art, base, no? Makapatawag kita sang press con buwas sa aga regarding sa update, no? Sinisa kay Richard Toto of action art. Sige. Kay, hindi man tuhungod, guro, pero bisan hindi ka mamanugid, sir nga ara ang presidente, galing kay ang birthday celebrant kapon, nagpa-preskon, ginambalya. Yes, sir, no? Action art, I mean, hindi malikawan. Hindi malikawan, no? Kaysa, ang ilat yun, good faith malang, why man tuya gapaminsar, gin ko na, no, ang epekto sinamo. Ang yagro excitement, kinamo, kuno bisita ya Yes. Actually, may iban pag mga VIP nga mag-attend, considering nga normal ang gina-action art pag public figure ka, government official ka, bisan ano na mo katago yung mga bisita niya malikawan nga may mga mata gyapon may mga dalugan nga kapati sa mga pagbisita action art. Si Action Boy gani pa birthday kapon nga purti kagutok sa Dalan Burgos ni. Nagtala challenge sila ni Action Dorel. May lang gani kay why gin-announce kundi ng reception tani ba matyagan ko siya kung ka taga-syudad sa Bacolod yun na nag-tinumpok to. Anyway, salamat gid Lieutenant Colonel Ariel Pico for answering our call. Salamat gid sa update man. Madag po mga salamat action art hoping no madayon naton nga preskon nga igapatawag boss we will make a clearance lang no sa aton city director para makahatag man kita update no sa inyo sa mga media sa action art jo sa aton mga pumulo diri sa syudad sa Bacolod. With that, mabuhay po kayo action art, mabuhay po ang action radio. God bless po. Action Hotline! Salamat kid Lieutenant Colonel Ariel Pico. Ang hindi lang ako masawa na mo ni. Kay Tiang Bacolod City, tanan kita ya gusto naton mangin matawhay ang aton lugar, no? Ang peace and order is of everybody's concern. Why hindi kita luyag may balita, hindi kita luyag yung kadadlaw may report nga may ginwigit lang sa dalan. Dason ang mga abductors, wala lang yan sa ila. Wala lang yan pakialam. Talang tawab lang dalan San Juan, ano kasako na dang Santo Niño da, sus Mariusip. Matyagan ko gani, ang traffic da, sa magtungang gabi, hindi hamak, kadamo isang galalabay da. Action Hotline! Tigaling kay bisan may mga witness pa, nga nakakita, naka-identify sa salakyan, alang-alang kada imo magpahiro-hiro karon nga magpanugid kay way gani kabalo kung sinong grupo niyang nagapang tumba ni. Action Hotline. Diba? Masigi kada karon sugid sa pulis sigo kwintaon. Siling sa pulis niya, tol, ariyo may gapnugid do abot kamo. Basib lang grupo pulis man. Ina tanan mga way ko gambal nga grupo sa pulis man ang gimo sini pero I mean siyempre, bisan ikaw man nga naka-witness, ano man, di ko ni manugid ngayon sakto man. Ang isa lang gid nga masaligan nga pwede mo yung masugiran, subong kung ikaw witness, si Action Elrido Tilios, kay naiya sigurado ay grupo. Tigaling maluoy magkamo, hindi lang, kay basi siya naman ni Abdak. Kagamay ka siya niya, kwat ni siya karon kang ibot kargas tricycle, anon lang na iabi man. Action Hotline! Sino karon mabulos siya de? Alangan si Action Berne, butang munda. Basi magbalis ka ng itsura ta sa on-air. Pero nga ako lang amo ni, ginapasiguro man sang BCPO, nga sa gihapon on top of the situation sila, pero hindi na ni siya normal na nga sitwasyon. Ngayon nang may ginapatay, may ginaabdak. What is happening now in Bacolod? Din kita bala padulong dire. And yet, why kita kabati pa from the city mayor,
aside from the Vice Mayor nga naghambal, nga tidon alarming na ining nga sitwasyon. Mayor Bing, sir, ano ni man? Anong tapos sa Bacolod ni? City of Smile kita, pero do ginakulbaan na kita magamuniaw. Action Hotline. Kung wala makita sa dapat kabalakan, anong pagpasiguro di sang pulis ka masulbar ini kang magkaladakpan ang mga culprits nga mong responsable sa pagkumiter sini nga krimen. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan Responsable nga pagbalita Pagdahil na ipalap na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:53 na. Oy, good morning kay Engineer Noel Olea. Ara man ka monitor si paring Martin Gonzales. Si Sir Jesus Esperanzati. Oy, kumusta na, sir? Ang imo sining business. Si Sir sining thanks to continued fair, impartial reporting and commentaries. No biases, which I cannot say to Action Fred very clear ang anyway, personal naman ang kwan mo nga each one of us may ara personal man nga belief mo kag ang imo apprehension no kag imo sining pag lantaw sa isa ka isyu. Action Hotline. Salamat kita kay Sir Jesus Esperanzati. No, good morning sa imo, sir. May nag-comment kay Nadri. Siling nga, grabe to ang traffic sa buong. Mag-amo pagin na nga rush hour. Hindi dali-dali ni nga makapalagyo tong kung sino man nga nag-hakwat o kung nagbit-bit to yung sa victim mo. Action Hotline. Kay bisan nalin ka lang gani na sa may Lopez East pagkadto ka lang dalom stasyon di kisa tag 30 minutos kalabot ka nimo. Bangod sa traffic ti dira pa Santo Niño malusot kabi. Agi ka dira sa may Lacson sos. Ano guro kagutok? Alas 8:55 na Action Radio Philippine Standard Time, Action Hotline sa gihapon ang inyong ginapamatian. Pero sa iluwan ko man alin sa syudad sa Bacolod kadto kita sa probinsya sa Negros Occidental. Online sa hotline. Gina-congratulate naton no ang
kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office for the job well done. Kahapon, dako-dako man ang na-recover nila sa sining drug buy-bust operation. Joining us over the phone is Police Colonel Romeo Baleros. Sir, may magandang umaga po sa inyo. Si Action Art po ng Action Radio Bacolod. Magandang umaga, Art. Magandang umaga sa lahat ng ating tagapakinig. Salamat. Again, congratulations po sa inyo. Tumawag po ako kasi kahapon na-mention po ninyo na you are offering 200,000 pesos doon po sa mga subject na nahuli kahapon. If in case na sila po ay magsasabi ng information o na makatulong sa police to determine, pagtukoy kung saan po itong mga big time na mga drug group dyan sa area ng Silay, Talisay, and other areas malapit doon. Sir, what was the latest? May update po ba? Wala pa po tayong receive na information about the location of Michael Divina Gracia and also other big drug personalities in Negros Occidental. But I think yung ating pong ino-offer na pabuya para sa ikahuhuli nitong si Michael Divina Gracia is available anytime basta mahuli po itong taong ito sa pamamagitan ng information na ibibigay ng ating mga kababayan. So, hindi lang po ito doon sa mga nahuli sa buy-bust, kundi kahit sino man na taga-Negros na makabigay information sa pulis, pwede o nila makuha itong 200,000 po. Opo, kahit hindi po taga-Negros Occidental, maging ito po man ay taga-Luzon or taga-Bisaya na makapagbigay ng information sa atin na ikahuhuli ni Michael Divina Gracia, ito po ay kanya matatanggap. Pero ang klaro po, sir, na kahit hindi po matukoy yung location nila, yung operation po nila patuloy pa rin po sa buong Negros o partly in the area of Negros, Northern Negros? Opo. So, ibig sabihin yung mga galamay po nitong ni Divina Gracia ay patuloy pa rin po ang kanilang operation. Opo, gano'n na nga po. So, ano ho ang inyong mandato at direktiba sa lahat po ng mga hepe ng kapulisan natin sa probinsya? Palakasin po ang ating intelligence operation para po makakuha tayo ng magandang timely and good information para sa exact location itong si Michael Divina Gracia para po ito ating mahuli. Sa public, ano ho, finally, yung mensahe ninyo, Colonel? Tayo po ay humihingi ng tulong sa publiko na sana ay matulungan po ang ating kapulisan na makakuha ng information tungkol sa kinaroroonan ni Michael Divina Gracia na sa ganun ay maputol na itong kanyang illegal na activities dito sa Negros Occidental and at the same time ay mabawasan na ang supply ng illegal drugs dito sa ating probinsya. Apo. Sir, wala po tayong movement, o ang ibig ko pong sabihin, wala pong mga minor reshuffling sa mga hepe ng kapulisan po na mangyayari ngayong 2020 sa first quarter? So far, wala pa naman po dahil lahat naman po sila ay nag-deliver ng magandang accomplishment. Maliban lang po doon sa magdadalawang taon na po bilang isang hepe. Ay, okay. At saka yung pong mga mag-i-schooling at yung due for promotion. Yes, sir. On that note, Colonel Romeo Baleros, maraming salamat. Unless na meron pa po kayong gustong ipaabot sa mga listeners namin ngayong umaga po. Kanya po, nananawagan po tayo sa ating mga tagapakinig na tayo po ay makapagtulungan sa ating kapulisan na i-report sa atin ang anumang mga illegal na gawain dyan sa inyong mga barangay, lalo na pagdating sa illegal na droga at sa anumang klase ng kriminalidad. Sa ganon, ito po ay ating masugpo at alam ko po napakahalaga ng inyong na ginagampanan dito sa aming kampanya laban sa illegal na droga at saka
sa paglaban sa kriminalidad. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga din po. Ang tagpamuno sa Negros Occidental Police Provincial Office, Police Colonel Romeo Baleros. Oh, dako na ni 200,000 pesos nga padya oh. Galing kung dito nag-star si mo lugar malapit to si sino to Michael de Vinagracia. Budlay mo manggaling basi ko nag-slim na ni siya subong, naglain ang itsura niya. Daw mo na bla. Ang operation nila, kabalos lang ginatutukan mga kapulis. Alangan man ni karon nga maghalaki ka, dayan-dayan na nga doon so wala lang. Siyempre nago ka man. Action Hotline. Benji Bernardes Lingago DM, mga ka-aksyon, tani, may barangay 684 man online ba? Inang kwan ang drama. Buhi pa na sa barangay 684 si Pit kag Toyoy na no? Why na to sila? Gintunaw to si Pit. Sino gani si Pit? Amo tong nagtaliwan nga punta? Si Pit to siya. At si Toy. Si Toy to siya. Hay. Sige lang ha. Dason ibalik ta naman na. Galing kay kasako. Kaya akson ilribit. Ani siya na lang naman take over sa papel nga muna mo. Action Hotline. Kenny Roger, liyog ko tamiyaw kay Sir Ridel Veloso. Nagapamati kami di sa barangay Bagaas, Sinigaran. Shout out sa taga Bagaasnon. Grabe. May lang kay YS. Kung may estanig ni Rogers ginagawa niya. O sige Jiba BCGEO, happy listening sa Nagtapon family sa Jupanda Subdivision, Barangay Alihis. Mga avid listeners sa Asun Radio Bacolod. Thank you. Gina P. Saguban Papasin. Araman si Sir Jose Mungcal Torilla. Andy Induma Saludares. Oy kay Nonoy JR, Tayhupon, good morning. Lidirin kay Irindra, Giselle Sigonla, Mrs. ang akong classmate, kumusta? Action Hotline. Ron Bautista, good morning man. Thank you for listening. Salamat gid sa inyo. Araman si Anselmo Bilangil, si Toto Rogelio Catalbas Jr. Thank you gid. Retired Colonel Placido Hintulio. Uy, pati si Ponsis Pino, ano? Pre? Kumod naman siya karon. Action Hotline. Johnny Anthony Ilio Manaag, Ilonggo Daily, Leo Olvido, Gerson Ruiz, oy kay Tol Joey Perpas. Pajoy, musta ka na sa Manila? Action Hotline. Ari ay Matit Losada. Nya kilala ko na siya kay taga Barangay 3 man ko before sa Sirisa Southman. Paring Peter Cedric Aujero, good morning. Araman si May Hiladuga Pueg. Si ang taga PCR BCPO ga monitor gali sa aton. No? JR Nazareno, John Ronel Sustento sa Police Station number 5. Musta ka mo da? Lotayo White Fang. Grabe nga ngalan niya. Salamat gida kay sister-in-law naton, Ami Labuson Tayhupon. Morning. Maymar Caberte, Nereza Arzaga Lobrigo Amahit, morning. John Rolin Marfil, oy, sa makaray-ari riyan sa Iloilo. Salamat gid sa inyo pagmonitor, no? Sir Andy Delgado, good morning. Joy Archibal Landero, sa Hepe, Sambago City, PNP. Police Major John Joel Batos-Batusan, good morning, sir. Thank you for listening. Rosel Anhilado, Sel Iskander Villanueva. Barangay Captain Rodney Carmona sa Barangay Sumag. Nakatagan ta ni Justisya na yun kay masulunggod ni karon. Aileen Pakulan ng Midel, Attorney Dan Pondevilla, good morning. Paring Lloyd Ganaba, no, to Ravina Magbanwa. Sir Ruben Lugarta sa US, good morning. Daisy Binyomingan, Pag-asa Feeding, oy kay Father Jude Mirasol Garciniego. Chips Hara, thank you for listening. Ang iba hindi ko malabutan, please, karon naman, dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang
Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Hotline! Ayos, way nagigod tiyempo. Pasensya, gid hindi kong malabutan, ha? Kay paring Jose Syoko, dira sa may area Sambago, si nanay na kuno Malingyo Cariza, Barangay Ilihan, gay na tamyaw ya lang. Garigard sa kay Aksyon Dorel Cabato, no? Si paring Jose Syoko. Araman si paring Wilfredo Toto Muniez, gamonitor kada toy. Salamat kita. Paring Albert Sanz, gamonitor man sa Talisay. Si nung Bubong kag Tita May, Tito Bubong kag Tita May sa Linio, morning sa bago sa Isabela na sila ya. Thank you so much for listening. No, karon nga aga. Araman ka monitor si Junjun Flora Mercurio, upod ya ang iya sining nga anak nga si Digong. Bidigong nga ngalan sa bata iya. Monitor lang ko no, upod kay Mitoy kag Raol na si Noel Gargaliano. Damo sila si Mitoy Gargaliano kag Raol gamonitora. Salamat gid Basilio Artifici. Thank you for listening, no? Si Basilio Dominador Artifici III. Dominado ni siya, Dominador. Okay. Ang iban karon naman kay paring Edwin Muyadra sa may Provincial Capital, morning man. Action Hotline! Kag Sir Ben Tanatan sang Fivolks, morning. Regard sa mga upod mo da. Franco Villanueva Osorio, morning man. Action Hotline! One at a time galing sa aton sining nga pagpangalagad. Morning lang kay paring Ernie Pinida, na? Executive Assistant Ernie Pinida, ga-monitor man siya karon nga aga. Mayo lang nga pagtrabaho dira sa City Hall ni sa East Downtown na sa second floor ang iya office dira ni Executive Assistant paring Ernie Pinida. Action Hotline!
Why na ko galing tiyempo ang hindi malabutan. Pasensya gid Ron Bautista, salamat gid. Ang inyong mga mensahe ngay why ko malabutan. Sorry gid. Karon na lang sa Action BBB program. Ang aton lamang rekomendasyon sa inyo para maging mayong inyong kondisyon, agod nga layo ka sa balatian, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Ting combination ang ginarecommend tagid nga kompleto ni sa vitamin A to zinc. Ang bintahan ni Abinyonano, bisan ano mo nga kaon kung kaisa kung hindi kompleto sa vitamina kag minerales, why na no hindi na magkabulig nga mangin mayo ang kondisyon gisang lawas mo. Pero kung may pares ikaw nga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, kumpiyansa kagid no nga nami ang kondisyon sang aton lawas. Kompleto siya mo. Bakod immune system mo, kag resistensya, all the way permi ang imo sining kondisyon gid kag trabaho. Action Hotline. On the go, always on the go, all the time ka. Tandaan ta gina sa aton sini nga mga ka-aksyon. Ayos ang ECS Millionaires 2020 bag-o naman ning kuha naton sa inyo, ginapabalo, may mga promo mechanics, actually, dako naman yung premyo, sige hingagaw ka mo, padala sa inyo sining mga promo diri, kay ang tsansa nga mangin instant milyonaryo, basi ara na sa inyo sining nga tuig. Action Hotline. With Action, Elry Dotilios, nga nangin ka-partner ta, and Action Dorel Cabato, headed by our technical partner, Action Oliver Pason. Ako naman, Aksyon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.